Katedral ang presidente sang Bakod, Bacolod. Sir Katedral, may gabi. Good evening, Action Marlon. No? Kung sa parang tagpagmati sa Action Radio Bacolod, good evening. Now, sir, kung si punta ang mga 13 o 14 na lang kadlaw na bilin, maabot na ang ginasiling katapusan nga deadline, Enero 31 para sa consolidation nga ginatuwag. Pero antes para man ni mag-abot ang adlaw, so mga adlaw, sir, ang balita mo ni, ang DOLE, nagsiling nga mayara sila sang livelihood assistance nga hihatag sa kada transport worker nga apektado sa nga POVMP. No? Inisir sa idalom sang ginatawag nga Entrepreneur Livelihood Program. Unagid, anong paglantaw mo ni sir, makabulig na ihan sa inyo nga mga drivers ang operators? Yes, Action Marlon, no? Kung mayara din man sa programa ang aton nga gobyerno o kung ang aton nga DOLE, sang sina nga pagatag sang assistance sa aton nga mga drivers nga mawadaan sang palangabuyan. So ginapasalamatan ta ina apang nagapati kami nga hindi ina iya solusyon sang aton nga problema nga ginalantaw nga long term na solusyon. So amo ina ang aton nga reaksyon dira. Kumiyara pasalamatan namon. Pero ang gusto tiya nga matabo nga extended. Daw ugwa ya ba sir do bad aid lang isa solusyon? Yes, amo ina si Action Marlon ang gwa ya sina kay temporaryo lang ina. Isa kadlaw, duha kadlaw, wala na ina ang ila nga yatag nga subsidiya o kung ng mga suportar sa aton nga DOLE, Action Marlon. Kung ayaw na lang ato sa paghahambalan, since nga nag-epekto ining o kung batsagan ta na ining epekto sa nga POVMP, may mga una nga mga ayuda ka mga nabaton halin sa gobyerno, sir, no? Isa din sa dumduman ko, bodla ko sakto ko, fuel subsidy. Nakabuligid man sa inyo, sir? Yes, amo gina-Action Marlon ang aton nga ginahambal, no? Kado kami nga sa transport group, sa traditional jeepney driver operators sa siyudad sa Bacolod, sa Bilogan, Negros Occidental, do wala na kami niyagapati sa programa sa aton nga gobyerno nga may mga subsidy. Kaya nga, bisan sa fuel subsidy, out of 2,700 ka mga traditional jeepney sa siyudad sa Bacolod, mayo na to nga may nakakuha sa wala gani guro kadabot 100 ka bilog Action Marlon. So hindi magalit ito sir talap-tapang atas ang bulig to sang subsidy to? Yes, even ang akon nga salakyan even ang amon nga mga opisyalis kagatanan nga mga members sang amon nga grupo nga Bakod diri sa siyudad sang Bacolod. Mayo na to guro may 50 ka bilog, wala kay guro 50 ka bilog ang naka-avail sa to Action Marlon. Di may bago naman sila ho, Entrepreneur Livelihood Program. Amot lang kung mahatagan nila tananing mga benepisyaryo kang apektado ka mga drivers sa operators, ne? Para sa aton nga Action Marlon, isa na iya ka diversionary tactics sang aton nga LTFRB kag sang aton nga gobyerno para malaylo kag mahaylo ang aton nga mga operators nga mag-upod o kuno abi nagabulig gid ang aton nga gobyerno sa aton nga magagmay nga mga driver kag operators sang especially sa siyudad sa Bacolod, sa Bilogan, Negros Occidental. But deep inside, hindi inaiya solusyon. Sa ginahambal ta, band-aid solusyon o kontemporaryo nga solusyon lang ina. Ang gusto tang magwa didi nga lifetime, nga long-term nga solusyon ang ginapangita taya Action Marlon. Hindi kita kinanglan sa ilang pasikot-sikot o kung gina-divert lang nila ang issue. Check ko lang sir, ano kung may update na to sa petition bla to nga ginapasaka sa Supreme Court nga nagahangyo sang TRO sa POVMP. May communication ka mo sir nga nabaton halin sa inyo sa day kaalyado nga grupo sa nasyonal? Yes, amo ginaya everyday nagatawganay kita ni Chairman Marbal Buena sa Manibela, no? Actually wala lang kami dugay naga-inistroyanay. Ang update subong sa aton nasyonal sa aton tiya nga TRO do wala gid nga dogin bali wala lang sa aton nga Korte Suprema kasi lack of evidence o kung kakulang sa supporting dokumento but gin apply gid liwat sa aton nga grupo nga bayan kag sa aton nga piston kag sa Manibela didto. So ang update subong niya may ara kita ya sa hearing sa second hearing sa aton nga Kongreso sa January 24. Nagkaluan makaupo dira didto kag maramalabi taman ang aton nga mga problema diri sa siyudad sa Bacolod sa Negros Occidental kag sa aton regional nga problema. Kag ang update didto sa January 22 mayara sang open na
kag magabalik na ang aton nga Kongreso kag Senado. Aha. So kadako sang tsansa nga mag after sang aton nga pag-open sang Senado, no? Siguro sa Martes basi may ara sang Senate inquiry or sinimana ginexpectar ginaton sa simana nga may ara sang Congress kag Senate inquiry sa nabahin sang aton nga problema sa transport sector. Action Marlon. Oh, kamo sir diri sa Bacolod, ma-attend kamo to? Yes, may representante lang di ang aton nga grupo, no, para sa isa kapag sinapol dito kon sa congressional hearing, kag isa man kita ka representative dito kag ang gusto ta lang matabo tagta lang ya sa aton nga chairman Mar Balbuena ang aton nga problema kag the same time yara man to sa iya nga kilid kag naga-suportar man sang sina nga pag pabalo sa aton mga problema diri sa Negros Occidental sa Bacolod City. Okay. Protesta, transport strike, mayara pa ka mo plano sini samtang wala pa magabot ang January 31? Yes, mayara ginaluto nga isa ka nationwide transport strike na ganiya, no? Kada daw mayara sang rally protesta nga daw maupod na gid ang aton nga tanan nga mga sectors nga mga nagkalapiktuhan sang sini nga program, palpak nga programa nga PUBMP kay bisan kagina nakastorya naton ang aton nga mga lideres sang aton nga mga fisher folks kag sang iban man nga nagabalaligya sang isda. Nakita naton nga willing sila kag affected sila kag affected sila sang giyaman pa nga buyan bangod nga may discrimination ini sa pagsakay nila sa modernized jeepney kay hindi islang pasakay sa manog isda ya sa aton nga mga modernized jeepney. So affected gid kadamo gid sang mga problema subong Action Marlon. Kaga kami ya kampante kami diya sa Bacolod. Bisan hindi niya nila ya pag renew ang aton nga mga salakyan, ti ang magwa diya sa syudad sang Bacolod ya problema gid ang aton nga mga commuters nga diri sa syudad sang Bacolod mayara kita sang 1,747 ka mga unconsolidated but silingon wala nag-upod sa programa, modernization o kung sa consolidation. So, kapakita lang, kung madula kami sa dalanon niya, problema niya nga huol nga dako sa aton nga local government. Basulon kinayang local government naton. Isa inaya nga nagapakampante sa amon nga madaog niya nga aton nga kausay Action Marlon. Sige, bantayan tari, sir, labi na gid ining inquiring pati kayo nun sa ato sining kongreso sa sining palabuton nga adlaw. Sir Rodi Catedral, sir, mayara ka pa luyag ipabalo sa ato sining mga kaksyon? Ate, sa tanan naton nga mga driver operators sang Bacolod ug sa bilog nga Negros Occidental, kabay pa nga hindi kamo magpadala sang nagapanginto naman da subong nga kuno mayara sila ya sang passes o kung may QR code, exempted na sila ya by February 1 na kung hindi madayon na mag-end na gid ang aton nga extension sa aton nga mga prangkisa, hindi kamo sina magpati kay sa matutuod lang ining isiston pibakda kaga dala na ina sa 1,747 nga unconsolidated botchilingon kung hindi na kita ma-extend palariyas kita sinatanan nga mga kulurom na. Amo ina nga hindi kamo maghadlok kay awayon tani kang madaog ni aton nga kausa nga mga traditional jeepney drivers aton gid amligan isahan bululigan nga maamligan nga hindi madula sa aton ang aton langabuyan ug sa aton man commuters ekspektaron tay na pag kumiyara sang isa ka panawagan sabay pa nga updan taman ng mga commuters ang pagparada sa dalan pagpakita sang suportar na hindi kita gusto nga madula ang ining mga traditional jeepney nga ginapang sakyan naton subong nga barato. Kay kung sila na lang ang magabiyahe ang modernized jeepney sa siyudad sa Bacolod, ang ginatarget nila nga plitian 30 pesos, tub-tub 40 pesos ina. Makaluluoy kamo nga mga traditional mga commuters naton lifetime na ina isaper sang inyong pamilya kag sa aton matanan. Hindi lang kami ang apektado nga magagmay nga mga driver kag operators, kundi kamo man nga mga commuters gani magbinuligay kita tanan para sa isa ka kausa nga hindi madula ang traditional jeepney para gini tanan sa aton. Madamo gid nga salamat. Sige, Mr. Rodi Catedral, sir, salamat gid kag mayong gabi. Madamo gid nga salamat Action Marlon no kasi nang tapulamati sang Action Radio Bacolod. Madamo gid nga salamat. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action Firing Line.